Mga kapuso, sa subong nga bakasyon, isa sa masaming ginadulungan na sa mga kabataan ang computer shop. Agud maghampang online. Pero sa isa ka barangay sa Banwasang Estancia, Iloilo, ginakailigan nga hampang hindi lang sa mga kabataan ang palupok nga human sa dalusan nga kawayan. Paano nagumpisa ang ginakalangkagan nga hampang sa taga-barangay Balacuena? Kag hindi bala ini delikado, nakatutok Josel Huesca. Bata, sultiro, laon man o kung may asawa, tanan sila may ginauyatan sa ilang mga kamot. Daw pariho lang nga may gira nga kantuan. Ini ang ginapabugal nila nga mas ginpaastig nga sulpot nga sadto ginakahiligan nga hampang sa mga kabataan kung magbakasyon. Dire sa talamnan sa Barangay Bulaquinia Estancia, Iloilo, ang destinasyon sa mga mahilig magpalupok sang di magasin nga sulpot tagsa maghapon. Ano man lang may piyesta sa barangay adlaw-adlaw. Si Manong Mel isa sa nagahimo sang palupok nga ang ginabala bunga sang kapayas. Tungod hindi man ang paghimo sang palupok nga human sa dalusan nga kawayan, ginakailigan na hindi lang sang kabataan, gani na ganyat ini nga mag-ubra. Ang dalusan nga ginaobra ko, amula man lang isa, ang simple lang nga pang Pinoy nga obra nga wala diri sa sang una. Kaya sa una nga atong ginahimo, sulpot lang. Ay subong kay na studyohan na siya nga sa kapayas gabarak sa. Madamo pa sang paro kay Manong Mel nga nagaobra sini, gani hindi na mapunggan nga halos tanan sila barangay ginahimo nga kalingawan. Dala sang sini nga hampang ang demand sa kapayas. Ayhan pila sa may tanom nga kapayas nagaugtas na kaysa baylo nga tinula ibala pa sa palupok. May mga nagasiling nga isa ini kapaagi nga malikaw ang kabataan sa malaing nga bisyo, ilabi na subong nga bakasyon. Isa na diri ang 16 anyos nga si John. Bisan masakit sa mag-intra ka, kaso worth it man bala. Bisan mabatsagan mo nga masakit, kaso maka-enjoy ka gidya, bisan masakit maiguan ka gid. Pero kung makabalos ka, masadyahan ka man. Pero isa gid man bala ini ka sports. Upon may dala ini nga peligro kung hindi matapna. Inaton tutukan, buwas ngadlaw. Upod kay Hans Desierto, Josel Huesca, One Western Visayas.